ang sibo, ang sakto, o kung daw gintakos nga pagkatuman sang tag na anon nga 2,300 ka mga adlaw. Nagapakita lamang mga utod nga ang pagkari ni sang aton Ginoong Hesukristo sigurado kag matuman gid. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtalakay sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini ka Ilonggo o kon hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ari ang aton duwa ka mga bisita nga permi na gid ninyo ni sila makita. Hindi na ni dapat gani nga introduce sila, but nevertheless, para formality, akon sila ipakilala sa inyo. Ang una na akon nga pakilala sa inyo mga kauturan, siya ang aton nga isa sa aton mga values teacher sa aton nga academy. Siya man ang aton church pastor sa academy department. Isa man siya sa mga elders diri sa aton nga simbahan diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir John Deloyd Coro. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, ag may adlaw man Sir Ellis. Kag sa aton man mga tigpalamati kag tigtan-aw sining programa. Mayong adlaw sa mga tanan kag gusto ko man itamyahon akong pamilya nga ara sa Leyte kag sa Lebanon. Kag dito man sa Mindanao nga mga kaprintihan, may adlaw sa aton nga tanan. Yes, and that's correct. Si Sir John Deloyd, originally, halin sa Leyte. Pero dugay na siya diri siya nag-eskwela sa CPAC nakagraduate. Diri siya nakapangasawa sa isa kailong kag-ari sa subong diri ka obra sa CPAC. Ang ikadua, halin sa Batan, Aklan, mga kauturan. Ari naman siya diri nagtrabaho. Isa siya sa atong mga in charge sa aton nga programming sa computer mga kauturan diri sa CPAC, and at the same time siya ang dean sa aton nga mga estudyante nga nag-study sa aton nga mga cottage sa Education That Save Village. Wala sang iban si Sir Ellis Gold Sonico. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man Pastor kag Sir John Deloyd. Kag sa subong adlaw ato naman nga tun-an ang iyang lesson Pastor. Nga importante kaayo subong. Kag salamat ako sa sining kahigayonan. Yes, sir. Natamyan ako ng tran niya sumulunod naton. Kabayan Dios ug maayo kag hatagid sa iyang apollo. Yes, and that's correct. Mga utod, ari na kita sa lesson 7 para sa Mayo 11 tubtob sa 18. Motivated by hope. Ang nagahatag sila motibasyon, ang nagapadasig sila ang ilang hope, ang ilang paglaom, mga kauturan. And we will be discussing about the second coming. Apang sa hindi pa, ato na niduko ang ato mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, ginoyari kami, nagapalapit sa imo, nagapangayo, una bes nagapasalamat sa imo kaayo sa amon. And right now, nagapangayo kami Ginoo nga imo kami updan pinagi sa balaan nga espiritu sa sining amon nga pagabuhaton ang pagdiscuss sang sini nga leksyon sa eskwela sa Batika. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Ako ang pangabayon si Sir John Deloyd. Pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton key text mga abyan kauturan makita sa Isaiah kapitulo 25 bersikulo 9. Gambal diri kag isiling sa sadtong adlaw
yari karon ini amo ang aton Dios, naghulat kita sa iya, kag siya magaluwas sa aton. Ini amo ang Ginoo, naghulat kita sa iya, magkalipay kita kag magkasadya sa iya kaluwasan. Yes, thank you, Gid. Mga kauturan ng atong leksyon sa buong about sa ikaduwa nga pagbalik sa Ginoo. Sir Eli, Sir Jandy, madamo pagani igali ang mga referensya sa Old Testament about the second coming kumpara sa New Testament. Ang Old Testament, may scholars nga nag-try to dig out sini 1,845 ka mga references nga makita sa Old Testament about the second coming of Christ. Whereas in the New Testament, mayara lang 260 ka mga kapitulo, kag around more or less 300 ka mga references about the second coming. However, out of 27 ka mga libro sa New Testament, 23 gid siniya ang may mga punto about the second coming of Christ. Yes, ano pa ginahin mo nakita sa Riles atong introduction? So sa diri pastor ano nagapakita sunod sa imo gin-explicar nagapakita lamang ang ining topic kung ato niya pag diskusyonan subong ang second coming ni Ginoong Hesus isa gid ka central nga topiko sa Biblia. So ara gid siya sa halos tanan niya mga Biblia. Unod siya ara siya sa ano. Yes. Pinaka-sentro ining mensahe sang Ginoo pa. Yeah. Yes, Sir John Deloyd, anong imong na sapuan sa aton introduction? Diri pastor sa aton nga introduction, makita naton diri isa ka farmer nga Baptist farmer nga siya ang daw pasimuno sang second coming message, sang Advent message na itabo sang 17th to 18th century si William Miller. Abi niya nga ang Ginoo magabalik sa pagbasa niya sa Daniel 8 verse 14. Pag-intindiya sang sanctuary to be cleansed. Pero though mga kauturan, though sala amang gidto ang interpretation ni Father Miller, thinking about second coming, but it was all about the sanctuary in heaven. Pero tungod sini mga abyan, naglapta ini nga mensahe about sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Yeah, and that's correct. Sir Elias kag Sir Jandy, ang background sining aton leksyon subong. Ara na ang Kristyanismo sa New World. Okay, sa Amerika. Tapos na ang Reformation period. Okay. Tapos niya ang kiti isang ligad nga simana atong tunan about the Dark Ages. Okay. Sa siningation nagkadto na ang mensahe ang Kristyanismo dito sa Amerika. Na-discover na ang Amerika. Dito ya sa Europe during the Reformation, ang ilang tenor, ang ilang core nga ilang gid bala nga ginapakamatyan is about the Reformation. Ang ilang pagwa sa Iglesia Katolika. Okay, pagwa nila sa teaching sa Catholic Church nga maluwas kita pinagi sa grasya, pinagi sa pagto sola scriptura, sola fide, sola gracia. And that's it. Now in America, hindi na amo nang ilang battle cry. It's about the second coming na. Dito na sila. So nagsugod na ni sang 17th century, sang 18th century, nagsugod na ang ina nga kwan. So in America is not about reformation. But it is about the second coming. Amo na ang nadiskubrihan nila. Yes, and that's it. Ari kita sa Sunday, Sir Elias, the promise of Christ's return na amo na ni siya. During this time, amo na ni ang medyo ginapa ang sentro ng sang mensahe about the second coming. So dito na sa ating Sunday nga topic is the promise of His return. So after the Reformation, Pastor, kagamo man na ang pag-persecute sa ila dito sa mga reformers, amo man na nagtulod sa sining mga kauturan nga nag-silo sa Amerika through the ilang pilgrims nila nga pilgrims. So sang dito na sila sa Amerika, ang amo nang hambal mo Pastor nga ang topiko na nila subong ang ilang na-arouse na ang ilang pagtuon pagsadi sa second coming ni Jesus. Kay tungod Pastor ang ini nga
sa sunod sa introduction kay nga, this is one of the central topic of the Bible. Kag tungod siguro pastor kay ini ang kahatag sang one of the greatest event nga ginahambal sa Bible. Nga makahatag sang bright nga future. Yeah. Halandumon nga palaabuton pastor para sa aton nga mga ginaantos diri subong. Yeah. And that's correct. You see, Sir John Lloyd, ang mga reformers, they are being persecuted. Ang mga Christians, they are being persecuted sa Europa. That's why isa na sa mga nagtulod sa ila to go to the new land, the new world among America. So dito sa Amerika, wala na persecution. But gantos gyapon sila sa ilang mga pangabuhi kiti bago sila nakabot. Oh, and then there is now the discovery na siya, Christ is coming. Ang bilya naghambal. So, do mo bala na daw there was hope nga out of their situation nga berte kabudlay, pioneering ka kabudlay mga ang pangabuhi and so forth and on. Plus nga hindi man ang Amerika libre kay may mga Indians man nga mga natives nga mo man ang nagasamok sa ila and other kay ang mga ano pagid nga mga iban pa nila nga mga kontra ang wild animals. So kay ti kadto sila sa bag-o ilang tinuan ang duta ti damo na da sa mga nagailistar da nga mga sapat. So isa na sa mga ilang nga ginaanto. So now here is a new discovery that indeed they will have Christ is coming. So there is hope. Yes, Sir John Lloyd. Damo gid diri pastor no ang nag-mensahe sini, for example, si John Wycliffe, si John Calvin, ginhambal ni Sir Ellis ang mga Protestant reformers, ang mga pilgrims, pero mga abyan sa akon pagtan-aw sang movie bala nga ang title Tell the World, aton na movie sa Adventist mo ang Tell the World. Kung makabisita ka mo sa YouTube mga kaptoran, makita naton ang 2 hours and 30 minutes nga movie nga about sa Advent movement. Ginsuguran gid ni Advent movement mga kauturan ni William Miller. Galing lang, before si William Miller nagbaton sini, grabe nga struggle niya. Daw hindi siya magbaton sang sini nga mission nga i-share niya ang message about Advent movement. Galing lang, sa movie, ako nakita mga abyan nga gin-impress gid siya sang bala ni Espiritu. So, may era sang invitation nga mag-speak siya sa isa ka church. Didto, nagsugod siya. Sugod sa to. Hangtod nga nahimo gid siya nga dako nga movement mga abyan, mga kauturan nga nag-share sila about sa Advent movement or Adventist faith. Diri mga abyan sa aton nga Sunday lesson, makita naton nga inabalang pagtulok nila sa second coming is the end of sickness, yes, end of suffering, end of death, inabalang end of poverty, end of injustice, oppression, and many more mga kauturan. And it forecasts a future world of peace and happiness. Inabalang pagpamati nila sang sininga message mga abyan, like Mrs. White or Helen Harmon pa, before pa siya nag-asawa kay James White. Pakabati siya sang pulong ini, nagkara siya sa sing hope nga, though masakiton siya, though na-disgrasya sa, though ang message sa ilang simbahan about judgment in the end, pero pag pamati niya kay William Miller mga abyan, nagkara siya sing paglaom nga, there will be a forever happiness in heaven. Yeah, napagit Sir Ellis. Siguro pastor no kay naanad na kita abi nga ako pastor naanad na ako sa pamilya nga natawo ako sa Adventist nga family nga daw ang inibala nga mensahe pastor nangin ko mo na lang bala nga daw wala na natin kaayo na appreciate. Pero sa kung natin niya butang pastor sa tao or sa first time Sir John Lloyd, the first time nga nabatan pastor ang ini nga paglaom. Yeah. Nga ikaw gamasakit gaantos ka. Dason ari ang mensahe nga may ara galing adlaw nga mag-abot nga madula ni tanan ang imong ginabatsyag. Wala hindi nagita magbatsyag sang kasakit, wala na sang kamatayon, wala na sang kasubo, puro nang kalipay kag paghiusa kag there's peace. Daw ano bala na pastor nga paglaom. No? Yeah, and that's correct. Imagine dulaon ang tanan. And then dalon ka mo sa langit. That's the ano ni amo nang naghatag sa ila. And then sa aton nga Monday Sir John Lloyd. Aridri, anticipating that time. Anong imo din na teleskopyon, na discoveryan, Sir John Lloyd? Sa aton Monday lesson mga abyan, mga kauturan,
nagahambal diri ang aton lesson nga ang pagbalik sang Ginoo hindi tago. Nga ang tiyak nga lang nga bahin sang kalibutan makita, kundi ang pagbalik sang Ginoo mga kautoran, mga abyan, kundi makita sang tanan. All eyes shall see him, Christ, mga abyan. Mabatian sang tanan kag may mayaon. Gani mabasa naton sa Biblia nga magkaara sing silak or lightning halin sa piyak ngadto sa piyak sang kalibutan. So ini mga kaabyan, mga abyan, nagapakita nga nagahatag sa aton sing warning nga base may maghambal sa aton nga nag-abot na si Kristo dito sa Davao, nag-abot na si Kristo ngadto sa Africa, sa Amerika, hindi makita sang tanan, wala na balan sang tanan. Mga abyan, beware kita sa mga false Christ kag mga false prophet nga mag-aabot. Kaya ang pagbalik sang Ginoo makita, mabatian kag mahimayaon, mga abyan. Yeah, and that's correct. Nga Sir Ellis, ang diri sa Monday, ang sentro nga teksto diri is Acts chapter 1, 9 to 11. So, amo na sila ang pagsaka, bala pagkayab ni Jesus palangit. Di nagatanaw sila nga si Jesus, kinabalitbit, pasaka sa langit. And then, nabatian nilang tingog nga the same Christ, the same Jesus, will come in the same manner. Na, tidak mo ni ang ila gina-anticipate. Kabisan kita mo ni ang atong gina-anticipate. Nga, ang pagbalik ni Jesus is magwa siya sa panganod. And that's correct. Yes, sir. Ang imong punto. Imagine ko ang pag-describe ni Brother John Deloyd, no? Ang pagkarinig ni Jesus is visible, audible, may mayaon. May glorious. Ano ay hanya trompa, pastor, or anong orkestra ang dala sang Ginoo. Yep. Nga ang tanan makakita, pastor, pati ang patay. All eyes mo. So tanan, pastor, nga natawo din sa kalibutan, makakita. So this is a physical gini siya, pastor, nga pagkari nila nga storyang spiritual or what, nga spiritual lang ang mag-abot sa diri, kundi physical gid si Jesus gid ang makita naton kag sa iya nga bilog nga angelic host. So it would be a glorious day. Yeah. Niya tama. Yeah. Kagamuni ang mensahe sa unang panahon, sa panahon sang pagdiscovery sa Amerika. So amo na siya nga daw halos tanan nga mga Kristiyanos labi na dito sa Amerika. Amo na ang ilang sentro sa ilang mensahe nga Christ is coming. That's why sa aton nga Martes already nagwa si William Miller. Yeah. Isa sa mga isa sa mga gintawag sa Ginoo to preach about the second coming. Yes. Ano ang ginhimo ni William Miller, Sir John Deloyd? Nga ang nakagwa ini siya kag nakadiscovery sang October 22, 1844. Mga abyanon nami gid na nga aton tan-awon ang video nga Tell the World ara gid nato makita sa YouTube. Pero diri sa aton lesson, mga abyan, si William Miller isa ni siya ka army nga sang war, naka-survive siya. So after that war nag-uma siya sa dito sa Amerika, mga abyan, nag-farming siya. Pero there was a time in his life nga gin-impress sa balaan espiritu. Nga grabe siya makabasa sang Bible, mga abyan, pulawan niya gid. Naghambala lang gid gani ang asawa niya nga Mr. Miller, gabi na. Ang Bible hindi man madula, pag-abwas ara man gyapon ang Bible, makatuon na gyapon. Grabe nga impression sang balaan espiritu sa iya. Daw hindi siya magtulog tungod sa pagbasa sang Bible until such time nga nakita iya ang Daniel chapter 8:14 nga unto 2,300 days then the sanctuary shall be cleansed. Pagbasa ya sa mga abyan, ang pag-intindi sa sanctuary is earth. Then after the 2,300 days, then the earth will be cleansed. Para sa iya, ang sanctuary nga ma-cleanse, earth nga ma-cleanse through fire. Nga mo na ang pagbalik sa Ginoo. So grabe, hindi siya katulog maayo sa nga gabi, mga abyan. So, thinking about it, pagkabuas, dahil hindi siya, uneasy siya. Pero, he was impressed by the Holy Spirit, hambal sang Ginoo sa iya nga, i-share mo gid. So, gin-share niya, mga abyan.
Yes, and that's correct. Yes, sir. Ano pa Salamat sa explanation ni Brother John Director. No, gapamati ako na kung ano experience ni siguro pastor kung amo lang na ang kada isa sa aton nga ang aton lang nga interest kay ang aton yung motivation to dig in the word of God pas kay William Miller no kung paano nga nagabot sa iyang ini nga mensahe paano niya sa nabalaan nabi niya pastor sa nabalaan sa mga kauturan niya amo niya ang dako nga paglaom naton pastor ang ini pagkarinig ni Jesus so amo ning makahatag sa aton sang kalipay so nagtuon ni siya maayo pastor so he wants to know when paano ni saan ni matabo kay diri sa aton nga Wednesday lesson pastor nagapati nagtuo si William Miller pastor nga God has a divine timetable throughout the Bible. Yeah. So nagtuo siya nga dira si Biblia makit-an taman kung saan maabot si Ginoong Hesus. Pero although kita subong pastor ara nagsala si Ginoong Hesus mismo nagmit lang nga that time of his coming God no one knows only the Father knows. Pero tungod sa di natin makita ang pastor nga gingamit si William Miller although nga may sayop siya nga gamay sa interpretation. Pero this is amo ning gisuguran. Ayaw pining giniya. So gingamit sa gapon sang Ginoo. Kag nakita naton diri pastor nga ang balaan niya sa nagiya amat-amat sa pagbukas sang ilang nga panghuna-una kag sang ilang paghangop. Yeah. So kinahanglan gid pastor ang diligent study nila nga maigid niya pagtuon pastor. Yeah, imagine Sir John de Lecherelis Gold. Si Miller hindi pastor. Si Miller wala kagi eskwela sa seminary o kung sa eskwelahan sa mga pastor. Ordinary siya nga farmer kiti tapos siya nga nag-duty farmer na siya. Pero ang punto dire nga pag ang iya gingamit lang ani duway pa computer sa una way pa sa ano ni ballpen lang gid kag papel cross reference booklet dito booklet dire so for tanon cross references. But, nevertheless, kita gapati nga he was aided by the Holy Spirit. Hindi ka na ka-discovery amo ni. So, ang isang mga punto nga imong ginambal kay na, nga si William Miller, siling niya, kung ang mga tagna sa una na tuman, according to timetable, pareho sa 400 years nga ang mga Israeli noon, makaptive sa Egypt. Okay? Magwa sila. And then, 70 years, nga gintagna ni Isaias, nga mga Israel, mga Hudiyo, ma-captive sa Babylon, eventually sa Medo-Persia. And after 70 years, mabalik sila to rebuild Jerusalem. Natuman ina. Tisiling ni Miller, ang 40 days, nga, nga mention man about 40 years in the wilderness, ang sila nagpanlakatan. Siling ni Miller, possibly gid yan. Tiyan mo na 101% nag-believe si Miller nga sa imo ginambal nga tapos siya studies ang 2,300 days then the sanctuary be cleansed. He was thinking ang sanctuary is earth. Ti damo sa nagpati. Here, medugang ka sir. So diri man pastor no iya na-establish man ni William Miller no nga nagpati siya nga ang mga propesiya amo na ang hambal kina ang best interpreter sa Biblia. And that's correct. So last ka. Yes, sir. Diri mga abino Pastor Sir Ellis gapatig kita no nga ang Holy Spirit ang guide sa ila. Pero amo ni ang sunugdan sang madamo pagid nga mga kamatuoran. So nagsugod sa second coming. Kag daw na disappoint sila ang una sila mga abyan, ang pagtulok ni William Miller, maabot ang Ginoo sa October 22, 1843. Nag-abot na ang October 22, 1843, wala sing Kristo nga nagpakita. They were first time nga na-disappoint sila. Pero may ara sang isa ka friend nila nga ang pangalan si Samuel S. Snow nga nagbulig sa ilang pag-explain nga dapat amo ni seventh year tapos 10th month tapos 7th day ginayo nila pag-compute naglabot sila sa tuig nga 1844 so ang Ginoo ko na mabalik October 22 1844 nagulat naman sila mga abyan mga pila at one year naman so mga binulan na lang grabe lang ang pangwali nag-abot ang October 22 1844 wala mang gyapon nag-abot ang Ginoo so this time they were greatly disappointed.
Pero tungod sa mga abyan, nag-abot ang mga kamatuoran, nag-abot ang sanctuary message, nag-abot ang Sabbath message, nag-abot ang health message tungod sina nga second coming Advent message. Yeah, that's correct. So, hindi gid at least ang punto diri si Riles Gold kay Sir John Deloyd nga ang truth bala. Okay. Ang truth ara ginaya. Given na sense the foundation of the world. Pero ang pag-reveal sang truth is progressive. Okay. Nga wala tanan hinahatag sa isa lang kation, ginpahat-pahat sang Ginoo. So during the Dark Ages, after the Dark Ages is Reformation, ang ilang pag-reform sa hindi husto nga pagtudlo, nga ang tao maluwas kung ikaw maghalad, ang tao maluwas kung mag-indulgence ka, magbaklon mo imong kaluwasan. Okay, nagwa mo na ang mga reformers nga maluwas kita, pinagi lang sa pagsakripisyo ni Kristo. Wala iya ang mga reformers nag-preach about the second coming. Si Martin Luther, ang iyang sentro sa iyang pagwali is about grace and faith lang. Here comes the time allotted by Christ. Nga dapat mo na ni ipa-reveal na ang truth about the second coming. Do you have some more ideas? Ka-amaze lang ko, Pastor, sa imong explanation, ho? Napanumdum ko kung ano man ka maayo ang Ginoo, bala, Pastor, nga hatag niya ang mensahe nagakaigo sa panahon kag sa ilang nga ginaagihan nga nga mga circumstansya sa reformers amo na kung paano amat paatag sa Ginoo kag ginapakita ang iyang mensahe sa atin. Yes, and that's correct. So, amo na siya mga kautoran nga na-compute ni William Miller sa iya nga I know, ginupdang siya sa balaan ng Espiritu. Hindi ka makadiscovery sini mga... Kaya bisan gani ako, Pastor, subong ako nga ari na halos gani ang tanan niya mga referensya kag mga datos kag tanan niya mga date kung isa. Or it could be nga wala lang gid daw wala na naton kaayo, Pastor, na appreciate kay tungod sa pasulit-sulit. Pero kinahanglan gid gali, Pastor, nga aton nga matun-an niyo kag aton gid nga maintindihan. Para ma-appreciate gid natin ang pulong sang Ginoo. Yeah. So, ang sentro gid sa pagtuon ni William Miller is 2,300 days. So, ang isa di ka mensahe nga aton makuha. Nga, tuod man gid, na-fulfill gid ang 2,300 days prophecy. Nga natuman sa sa 1844. Nagsugod sa 457 BC. Kag natapos sa 1844. And that's correct. That's correct interpretation. Ang wrong lang nila ni Miller nga ang ilang 1844 nga si Kristo mabalik. Pero sa next naton nga week, dira naton matunan, ano ni ang 1844. But nevertheless, diri nagwa ang another truth nga na-reveal sa Riles. Is the truth about the sanctuary. Wala na yagin walis sa mga reformers. Wala na yagin wali ni Pablo. Wala na yagin wali sa mga disciples. It was only after 1844 the truth about the sanctuary services nagwa, and here comes the Advent message. So, sa karon niya, ang truth naman is about the book of Revelation. Yang ma-fulfill sa amo na siya. The truth is there. Pero ang pag-reveal is progressive. Yes, Sir Ellis. Ano pa ginay mo mapunto? So, diri na at ni lesson nagsaysay diri kung paano nakalabot this is in brief, Pastor, kung paano nakalabot sila sa 1844. Kaya matugan ni hambal nimo ara sa Ezra 7:7-13 dira gin pahayag ang pag-decree ni King Artaxerxes. Kaya ang hambal sa ni Daniel nga apanda sa Daniel nga from the decree of going out to rebuild the temple in Jerusalem. Daniel 9. Oh, Daniel 9. Daniel 9:25-26. Sa amo tong nangin basihan ni William Miller kay na angot siya sa iya nga sa prophecy dito sa Daniel 8:14. Yeah. Kagina nga interpretation is still followed and
pamatudan sa mga modern scholars. Wala na sang bag-ong interpretation. Sakto ang kay Miller. Ang only lang sala ni Miller nga ang event nga si Kristo mabalik. Ang event gali nga si Kristo nag-transfer sang iyang ministry from the holy place to the most holy place. Ato namin sindihan makuturan sa sunod nga siman. Why nagid kita damo nga time? Pero mga kauturan, ang aton nga leksyon subong is about the second coming. Nga sa during sang pag-abot sa mga Kristiyanon sa Amerika, ang central, ang core sang ilang pagwali is about the second coming. That's why they are motivated by hope. Ako na lang kuhaan si Sir John Deloyd sang iya last take, and then si Sir Ellis Gold. Sige, sir. Mga kauturan, no, mga abyan, sa may time sa aton nga pagpanglakaton sa atong pagtuo nga gakaluya kita. Siguro damo nga mga rason siguro sa aton mga pagsulay sa kabuhi, mga problema, o siguro makita naton ang mga lain-lain nga mga rason na nasandal kita sa aton nga sa aton kagalingon pamilya, sa aton kagalingon nga mga kauturan, or sa aton mga kaingod, sa aton mga palibot. Mga kauturan, dapat hindi ina ang among nga rason nga maguntat kita sa aton pagalagad sa iya. Magatulog kita sa nga blessed hope na ginahambal sang aton nga lesson nga amo ang pagbalik ni Kristo. Hindi kita mapalong, hindi kita mapatay sa atong pagtuo. Mahimo naton nga ang pagbalik ni Kristo amo ang aton dako nga motivation nga magapadayon kita sa pag-alagad sa iya. Amen. And that's correct. Yes, Sir Ellis. Mga kauturan, kung ano man ang aton niya ginaagyan sa subong, no? Ano gidasya na makahatag sa aton sa paglaom? Kung hindi ang ikaduha nga pagkarinig ni Jesus. Yes. Wala kita sa may angkon niya paglaom sa aton mga politiko, sa aton niya gobyerno. Although they are trying their best, but the best hope that we could get is when Christ will establish His kingdom. So mga kauturan, dira kita magbutang sa aton niya pagsalig kay paglaom sa ikaduhang pagkarinig ni Jesus. And that's correct, mga kauturan. Pareho man sang ila sang una, they were motivated by the hope of Christ's second coming. Mga utod, ining aton pag-antos, ining aton pagsunod kay Kristo. Kung hindi ang iyang saad nga mabalik siya, wala ginipulos. Yes. This is nothing. Ang aton lang nga nagahatag sa aton sang hugot nga paha sa pagalagad sa Ginoo is the promise of Christ that I come again. And that's it. So kabay pa nga iniman amo maghatag katulad sa una sa ila. But nevertheless, mga kauturan, if there is a prophecy that will really be fulfilled, it is the prophecy of Christ's second coming. Damo gid sa mga references nga nagapamatod nga indeed Christ will come. Wala pa siya nagabot, but very sure, 101%, mga kauturan, Christ will come. Let us cling to that hope. Sa hindi pa si Sir Ellis pangamuyo, mga kauturan, sa atong closing prayer. Ako na naipasalamatan din ang atong mga sponsors, si Sir Iboy and Jessica Malabanan, Ido and Femidon Van Dest, Marlubel Hirota Lorraine, Pastor Phil and Marlene Peregrino, ang mga magulutod Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, ang mga maglutod Jamie Trino and Anely Trino Perdido, Doctors Erwin and Ruda Hardenico, Mark and Merel Mendoza, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Jet and Susan Caro, John Jr. and Goldie Joligi Jr., and then Myla and Johan Susana, and then Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni. God bless you as you continue supporting this program. Yes, Sir Elias. Magapangamuyo kita. O Diyos naman yung may gugmaon, nagtugas sa amon, kaya naghatag sa amon, O Diyos,
sang kaluwasan bisan pa nga nahulog kami sa pagpakasala. Salamat sa imong pagpakahayag sa sini nga importante nga mensahe nga ikaw magakariliwat. Agud sa pagtapos sa imong agin sugdan nga kaluwasan. Ikaw maghatag sa amon sing bag-ong langit kag bag-ong luta. Kag kabuhi nga walay katapusan. Kag wala na sang kasakit kundi kalipayan nga wala sang katapusan. O Diyos, buli kami nga bisan ano pa nga amon nga ginaagihan sa subong sa amon nga sitwasyon diri sa kalibutan. Kabay kami uyat sa sinang paglaom. Na sa madali nga panahon, ikaw magakariliwat. Kag suno pa sa sining nga amon nga tun-an ang ini nga paglaom na base sa matudtuod nga pulong sang Ginoo. Nga ini hindi mapaslaw kundi ini matuman pareho sa mga nagkalatuman nga mga propesiya. Gani amay preparar kami sa imong ikadang pagkari. Amon tang ginapangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon ni manluluwas. Amen.